Ginpanindugan sang defense team nga hindi hustong at tawgon sang prosecution nga scam ang confidential funds ni Vice President Sara Duterte. Suno kay Attorney Michael Poa nga mong spokesperson sang defense panel, makabig nga mischaracterization ang pahayag ni House Private Prosecutor Attorney Lorna Capunan sang ginsiling-siling nga scam ang mga pondo. Natabo ini kahapon sa rin nagpungkoliwat bilang testigo si Commissioner Audit Concoa lawyer Attorney Roderick Wamil nga moanay ang State Auditor sang Intelligence and Confidential Funds Audit Office. Suno kay Wamil, nakakita ang COA sang ginakabig nga mga irregularidad sa paggamit sang confidential funds sang DepEd. Halin Pebrero tubtub Hunyo 2023, bangod wala na sunod ang Joint Circular 2015-01 nga nagadetalye sa mga patakaran sa paggamit kag pag-report sang sining pondo. Ginpahayag maniya nga nagasiling ang Section 8.3 sang Joint Circular nga kon mapaslawan ang accountable officer sa pag-liquidate sang public fund kung ginapangayo sa otorisado nga opisyal, mahimo ining prima facie evidence nga ang pondo gingamit para sa personal nga kaayuhan. Bangod sini nagsiling si Attorney Capunan nga para sa iya matawag ining scam kag ginpabutyag nga ang ginadaya suno sa iya amo ang publiko bangod nagalabot sa 612.5 million pesos ang kantidad sang pondo nga ginakwestiyon. Nagingyo gilayon ang depensa nga kakason sa opisyal nga record ang pahayag ni Capunan bangod hindi ini nagakaangay ginsustain kon ginsugdan sang court ang among hingyo. Yan ibalikan naton ang natabo sa trial kahapon. So you said here that if an accountable officer, pag hindi na-explain ng isang accountable officer ang paggamit ng public funds, kagaya ng confidential funds, meron tinatawag na prima facie evidence. Anong tawag doon? Presumption? Presumption po. Presumption ng ano? Under 8.3 po, presumption na yung fund po ay na-convert into personal use or benefit. Presumption na na-convert for personal use or benefit, applicable dito sa sinabi mo. Conclusion of law, Your Honor. Calls for conclusion. Your Honor, that is... Your Honor, all these matters are pending still. Sustained. Your Honor, please, ang tawag ko lang doon, hindi prima facie evidence. Kung akong tatanungin, scam ito. Move to strike, No Your further Honor. questions. Move to strike. That is out of order, Your Honor. No further questions, Your Honor. So stricken. Move to strike. So stricken from the record. No further questions. Direct examination is completed. Yari naman si Attorney Michael Poa nga nagsiling mischaracterization ang pagtawag sa pondo bilang scam. To call it a scam is really a mischaracterization, and that's why I think the presiding officer also saw where I was coming from. But I say that with all respect to Attorney Capunan. I also know what she was trying to do, and as a lawyer, normal din naman yun. So I say that with all due respect. And as I always say, at nilapitan ko rin naman siya after, I thank Attorney Capunan for her patience rin naman, diba? Because she's been in practice for 48 years, and syempre po, no, tayo bilang mas batang abogado, dapat magbigay respeto rin naman. Kanabatian ka, Bombo, ang naging kabayan man sang pahayag kahapon nga adlaw ni Attorney Michael Poa sa ginpatigahan nga press conference matapos ang ika-12 adlaw sang impeachment trial.